may tisi para aron mo aptika. Ang may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Ang may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayon ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. K5 News FM. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 4:38 na sang kaagahon. Sunday morning, up with the lark, I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Good morning mga ka-K5! Paribago naman nga adlaw, paribago naman nga aga. Bangon na mga ka-K5! Especially dara sa may mga obligasyon aga pa, sa mga magakadto sa simbahan. O ang ilaya nga mga kahinablusan, ang inyo dira nga mga kaapuhan, kagang inyo nga mga kabataan. Good morning, bugtaw na, bangon na. And of course, sa may mga negosyo,
sa mga nagatrabaho kung mayara sang pwesto sa mga merkado publiko diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Maayad-ayad gid nga aga sa inyong nga tanan. Yuhum-yuhum para ang binta nagayuhuman sa imo nagapalapit. Pero kung ikaw ang nagakusmudon, nagapalayo man ang grasya sa imo. Kani mga ka-K5, it's another edition sa aton siring pagpangalagad. A blessed Sunday morning. Dari sa programa Sunday Morning News sa K5 News FM Iloilo 88.7. And of course, makaupod ninyo ko from 4:30 a.m. up until 6 a.m. mga ka-K5. Dari sa aton siring pagpangalagad sa Sunday Morning News. And of course, may pila naman kita ka mga istoryahan nga mga topiko. Impormasyon kag mga balita nga nagkalatabo dari sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Amo man no, sa pila ka mga bahin dari sang pungsod naton dari sa pungsod Pilipinas. Especially sa mga nagapadayon nga mga issue sa flood control. Pero halos wala katapusan. Okay, siyempre ang ilagin kabi, wala man katapusan mo. It's time na sa pagpanukon, pagtukib, kag pagbuyagyag sang pila ka mga korupsyon. Sa mga government projects dari sa pungsod Pilipinas. Ati kung wala pa nagbinabaha, wala pa niya mabuyagyag ni mga kabulastugan sa mga kontraktor, sa pila ka mga opisyales ng gobyerno, nga mga kunsyaba, ang maiguan duko-duko lang ha. And of course, mga ka-K5, mabatian kita sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Pinagi sa inyo tagsa ka mga radyo. O kung pwede man dira sa inyo nga mga Bluetooth speakers, sa inyo nga mga walkie-talkie dira. O kung sa inyo tagsa no, na mga cellphones mga ka-K5. Because we're live streaming sa aton mga social media pages. K5 News FM Iloilo 88.7. Mga garing i-share na. Kung may mga talamyawon ka mo dira, pwede gid. By the way, good morning. Unahon ko gid na kay Tita Rena Mapa. Good morning. Bangon ka na da. Kasimba ka na, Tita Ren. Okay, Ma'am May kagay Ma'am kay dira. Good morning sa Dekamay, sa May Rizal Lapuz. Tita Rena, bugtaw na. And of course, maayad-ayad nga aga sa mga listeners naton dira sa First District of Iloilo. Sa mga nagapulo pangapi dira, sa mga paborito ang DTX Coffee Mix. Good morning. Kampiyon na ya ang DTX Coffee Mix. Kung gusto mo magniwang, debla kampiyon gen. Amit pa dayon, magpainit-init sang imo sa nga tiyan aga pa. And of course, maayad-ayad man nga aga sa aton sa nga mga listeners dira sa may Banuasang San Joaquin, Banuasang Miag-Aw, dira sa mga listeners naton ha, sa mga taga-Tibawan, Tubungan, pa mga nalimtan naton sa mga taga-Uton. Maayad-ayad yun nga aga sa mga naga-walking dira. Okay, syempre ang healthy ang paglakat-lakat. Okay, tawag na nagalakat kam, namo na sang benepisyo sa imong nga lawas. Muna ikaw kung kaisa, mareklamo ko pero may sakit likod mo. Pero may sakit ang mga kaso-kasuan mo kung ano man dira. Kay kulang ka sa hulang. Puros ka lang higda. Kung hindi ka man higda, syempre with the advent of technology subong, especially sa mga trabaho, tubang sang computer. So kinanglan nyo man mag-allot sang time para maglakat-lakat, mag-walking. Kung hindi kaya ang jogging, kung hindi pagid kaya ang running, tilakat-lakat lang hinay-hinay. Tekang kaisa ng mga kinasakay mo blast tricycle nga pwede mo malakat, ilakta na lang. Makatipid ka na sa pamasahe. Tawag na, makabinipisyo pa sa lawas mo. Good morning kay KK5 Kuya AJ dira.
sa K3 News FM Yagaw. May dayad man nga aga sa mga suki naton nga mga tagpalamati dire sa may segundo distrito. You're listening via K3 News FM Leganes. Upod naton dira ka K5 Kuya George. Good morning. And of course dira sa mga ka K5 naton, sa mga taga Banwasang Leon, sa mga kasimanwa ko dira. Nagapulaw-pulaw sila dira kay may mga food kiosk dira subong mo. Okay, may celebration in line sa celebration on September 1 sang amon dara nga Handuraw. Handuraw means sa mau pang dumdum na bala na. Gani mga ka-K5, dara sa mga taga Banwasang Leon, kalabanan na aga pag panguma. Kung ano man darang obligasyon nyo dara sa inyong mga kaumahan, o sa inyong mga kasapatan kag mga tanom. Amugid na ya, damo manggaran nga mangunguma. Okay, tungod nga naka-eskwela ang ilang mga kabataan tungod sa ila pagbaka-baka. Diba lang? Sa mga kaumahan, lagko ang mga kabalayan. Tungod nyo nanging successful ang mga kabataan sa mga farmers. Kay isang una, grabing kapigaduhon. Subong nakatibawas kay tungod niyang mga kabataan. Amat-amat na nga nagkatapos sa ila pag-eskwela. Mga professionals na, diba lang mga ka-K5. Sa mga taga Banwasang Alimudjan, San Miguel, sa mga taga Pavia, Santa Barbara, New Lucena, Saraga, maayadayad yun nga aga sa inyong tanan. And of course, sa mga listeners naton, sa 3rd District of Iloilo, nagapamati ka mo dira via K3 News FM Kalinog. Upod naton dira ka K5 Kuya Jepoy, good morning! Kamusta dira? Nagpulo pa maho may mga tao gid nga hilig maghigop sang sabaw. Kung na namayan sila temprano pa bala magkaon. At kung may mga duty ka mo, may mga asawa ni nga nagahimo sang inog pamahaw, sa mga pack lunch dira, sang ilang mga bana, kung sa mga nanay, sa mga lola dira, no? Amo naman mismo bala, no? Kung mahidlawan mo sa mga kaumahan, kung sa imo nga mga katigulangan, kaya mo na bala, no? Kung for example, may kuwaon ka nga exam diri sa syudad, o aga pa na yung mabugtaw si nanay mo, kung si lula mo, o kung si auntie mo man dira, o lutuan ka sang pamahaw, o mainit pa na yung sang ininit para sa inog paligo mo, bukampyon. O kag idulong ka pa na sa bangga dira, o para makasakay ka pa kadto sa syudad sang Iloilo. Amo gina ka nami sa mga ginikanan, especially sa mga kaumahan, karelate gid ang aga pa kabugtaw, no? Para magbugtaw, maghimus, kag magdulong sang ilang mga kaapuhan kag mga kabataan. And of course, mga ka-K5, good morning, good morning sa mga taga-Kalinog dara, sa mga taga-Banwasang Putotan, mga kasimanwa ni SB Ray Umalay at rin nga area managers ng K5 News FM Panay and Mindanao. Dara sa mga listeners nato na, sa mga taga-Maasin, sa mga taga-Haniway, Badyangan, Bingawan, and other municipalities dira, maayad-ayad nga aga sa inyo tanan. Sa mga listeners naton sa 4th Distrito sa 4th District of Iloilo, mga ka-K5, mapamatian kita via K5 News FM Pasig City. Upod naton dara ka K5 Edmar Liquinia. O nga nagapulaw-pulaw, lapit na lang manug-out na lang And of course, dara sa mga listeners naton sa Pasig Public Market, tara subong ha. Sa mga taga Dumanga, sa mga taga Dueñas, sa mga taga Banate, sa mga taga San Enrique, Iloilo, good morning, good morning. And of course, maayad-ayad man nga aga sa listeners naton via K5 News FM Sara 88.7. Ang ila dara nga area ang station manager K5 Manilin Abaro Palek. Sinupod naton nga text subong to.
Sino si KK5 Ivan o kon KK5 Ivan? KK5 Ives, good morning! And of course, syempre, hindi man magpaulihi ang aton sa ring nga mga suki nga tagpalamati. Adri sa may Iloilo City. Adri sa may Mandurriang. Pamilya Manaay, si Sir Ricky, kag si Ma'am Antonina Manaay. Good morning! Kamusta dira sa Tintin Turo-Turo? Ituro mo lang. At ang at aking ano? At aking serve sa iyo ba? Kinanglan ko ganyan balo man ako mag-Tagalog pero kung tistingan ganyan abilidad tas Tagalog, no? Babalaan ganyan nga Ilonggo tayan, no? Good morning! Sa mga taga Navais and Tabukan ng Dorao dara sa may Sunset Boulevard naman mga nag-jogging-jogging na subong aga pa. Or may mga events at subong mo. May 21 kilometer run diri sa Iloilo City. Kaya may mga friends ako dan nga hilig mag-run. Good morning lang dara sa inyo. At probably aga pa na sila naghimos para maka-participate sa diring 21 kilometer run diri sa Iloilo City. At i-check natin minakaron. And of course, good morning man sa mga arat dara subong sa Mandurriao Public Market. Nagakiay-kiay ang mga maninay. And of course, mga yadayan man nga aga dara sa may Haro Public Market. Good morning, Sir Roland Demenea. Sa mga nagabaligya dara sang baboy. Sa tanan nga mga karne dara. Kag iban pag dara nga mga stall sa Haro Public Market. Good morning. And of course, dara man sa iban nga mga arat dara sa mga talipapa maayda-ayad gid nga aga. Sa mga Tagalapas area kay Mami Immaculada, Mami Immaculate, good morning. Kay Sir Cliff Acosta, ambot kun bukas pa nila yung atiyanggi. Grabe man niya immune system kag baka-baka pulaw ni Mami Immaculate ba? Sa mga call center agents dara nga nagatulotambay sa yadara nga balalagyaan maayda-ayad nga aga. Sa mga taga Lapuz area, dara kay Tita Rena. Sa mga taga Sinikway, kay Ma'am Ninita Del Prado. And of course, dara man sa mga taga City proper, sa Iloilo Terminal and Iloilo Central Market. Kaway-kaway beda sa mga tisoy kag tisay. Sinod ang pinakagwapo, kag pinakagwapa sa Iloilo Terminal Market. Te, bayaw be. Yuhum-yuhuman sa siyang mo. Good morning! Sa mga araman dara subong sa may Molo Public Market, sa mga taga-barangay Katilingban Molo, sa mga taga San Juan Boulevard and other barangays, maayad nga aga. And of course, mga ka-K5 sa mga taga-Arevalo dira. Kamusta dira ang pagpulo-paliwaliwa? Sa higad sang bye-bye. Good morning! Kay Ma'am Mary Jane Damiet kag sa aton dira K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. And of course, upod natin rin sa Master Control ka K5 Andre Fred La Pastora. Musag gyapon na, singles gyapon na. Bisan 5 pa mga pulo pa naguro ka tuig iyaya. Knock on woods kaya o wala. Okay lang. Ay tamyawan binaton diri no. Aton nga mga live viewers sa karon. Ma'am Antonina Manaay, good morning. Ate may baligya na da Ma'am Antonina. Mga customer na da. Ay tamyawan tadi Ma'am Panila, K5 Panila, Buena Ayan Cruz. Lalaki, I'm sorry. Sabi ko, tubag na ngalan ng Panila. Apelyido, galipasin siya. Patawad yun sa Ayan. Okay, K5 Ayan Cruz, Buena Panila. K5 Julio Sancho Abelarde Medina, good morning. Sir Arman Bacoguay sa K5 Mobile Taxi Patrollers. Biyahe pa ni. Nagatambay sa Gualajing House. Okay, siyempre damo na daya tawag na. Hindi manigarda mo na daya kasulod diyan. Tiga hulat ka dito siyempre pasahiro lang man imo ya mo. Kuon yang ikaw daya masulod kundi di bala ikaw ka hulat pasahiro. Kadto kamo Barotong Nuevo sa kay Baroto bakal Baringon. May Baringon man di sa Haro. Sir makadtuon mo gid kami. Good morning. May ano dang selebrasyon ha.
Sa aton nga WVTC Patrollers sa Western Visayas Transport Cooperative. Good morning dira sa kay Sir Boyat Parcon. May dayad nga aga. Sa mga tricycle drivers yung mga suki naton dira. Ate, siyempre, nami subong nga aga kay te siyempre mabulubog na pa. Ate, kay karon na, mapang-paang naman na. Kag mainit-init ang tiyempo. Ate, balhas, tak-tak naman balhas mo. Enjoy yan ay subong, no? Banaga pa nagabugtaw. May mga nagatawag na, mga especially dira sa may city proper area. Nadamo may mga obra na, gakanto sa merkado. Nagang kalabanan ning aga pa nga ang mode of transportation naton is mga jeep no blano. Jeep aro liko, aro CPU. Debla hindi naton manigar nga sila yang aga pa yung mga kakipay pero mga modernize sabi mga lasais na yagaguluwa. Lasais la city. It's a beautiful day. Halong-halong lang ha sa mga nagamaneho dara sa mga pribado nga salakyan. Ano man dara-dala mo ang tawag na 4 wheels man dara kun motor. Wala na sang pili ang disgrasya ha. Gani dapat maghalong. Always good remember ang tawag nga blow bagets. Kamuna na. Kun tawag na kun naka-seminar kamu ti balaan yung gidna. Pero kung wala ka mo naka-seminar nag-agi ka mo sa fixer. Ti patawad lang no? Good morning, Ma'am Florenda Cadavero. Nagatutok sa aton nga pagpangalagan. Dira sa akon nga nanay-nanayan dira. May banwasang Leon kay Auntie Itin dira. Sa akon man nga Iloy dira kay Gemma Montaño Caluyo. Nagapamatigid sa aton dira nga pagpangalagan. Sa mga friends naton dira sa Department of Agriculture. Liga to may nagapangayo sang sang radyo. Ano galing kay naubos na aton supply sang radyo. Sige lang kay kun may ari panghatagan ta kamutanan And of course mga ka-K5 kung may mga birthday celebrants dira ha, i-comment na lang diri sa aton siring comment section agad matamyaw naton. Ate, syempre subong nga aga. As I've mentioned kay Ina, may pila naman kita ka mga paga-istoryahan nga mga balita kag impormasyon. Adri sa aton nga pagpangalagad. Good morning sa mga live viewers naton sa karon. Kalabanan ni mga viewers naton ni mga motherhood. Good morning. O kung mga wala pa ka tulog. Bugtaw pas gyapon. Wow. Sa aton sining nga mga headlines, mga ka-K5. Sa may banwasang San Rafael, may isa ka lalaki nga nangawat sang motor. Balaan nyo nga nangawat sa motor para isugat sa iyang anubya sa may Barutak Viejo. Arestado mga ka-K5. Ipadayaw ya paniguro sa iyang anubya. Araga, motor ko ni gaho, bag-o ni balaga. Ara naman ka mo ho. Konto, agad nga gugma. Ang bagani nila. Doon mo ang real definition sa pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Grabe nga pagpalangga man. Pero ganaagi sa pagpangawan. Damo ganun nagambal. Tanay nang hulam ka na lang. Damo ko no may mga tag-iyas ang motor na nga naga tok-tokon na lang dahil ang motor kayo hindi magamit. Ito galing kay base trip yagin tong motor. Bag-o. Hining-hining pa bala, no? Kung base bala na pressure man sa babae, no? Siga na da. Nakapagay. Napako nagahulan. Mamo na do si kaki 500. Basi amo ning kapalaran mo, hindi man. Wala kay nakapad na. Kaya napako nagahula to. Pati basi na pressure to. Abi ang lalaki nga rin, no? Ang balingan. Dali lang. Tapos magkakita, yes, ang motor yung sinakyan niya na. Basta ibalik yan man tanig kung dayon, no? Ang galing kay nalocate, abi mo, nadakpan sang pulis mo. Ano manabi kayang tagiyagin, bilin. Yung manang yabi nga nagaangot sa motor. Kaya anong kaya mong gawin para sa pagmamahal? Agoy! Ati, pagawad ka lang sa iya, doy, no?
Pagawad ka lang da. Balik rin nang awat ko kanin sa motor para isugat si imo. Ako naman sa buong gawadi di. Gawada di. Budlay lang na. Wala ka balo di ang imong nubya. Tapos nabatian niya dira sa social media. Wala ka pamati man siya dira sa buong. O diba si napriso ka na. Basi bulagan ka pa sang nubya mo. Ang grabe. Ang kapalaran na imo yan. Baga nila nga too much love will jail you. Too much love will bring you into jail gali ha. Hindi gali too much love will kill you ang peg ha. Tani nag-commute ka na lang doy. Kung hinula mo na lang tong motor ni tito mo. So, galing kay Basi, gusto yagid abi. Basi lang babae, bala dali tawag na ang gusto gusto ipa-impress sa mga motor. Hindi man kita ka-judge, siyempre wala man kita kabalo. Mga possibilities lang ni aton, mga probabilities. That could not be accurate. Sa amo nga circumstansya. Wala man kita kilala sa ila ni personal. Sa dugang naton rin nga headlines, ang pagsaka diri sang real property tax sa Iloilo City gindepensahan sang pila ka mga konsihal. May nagpasaka na sang kaso sa ila tong ang dako nga negosyante. Ang Riverside Group of Companies dira. Sang pamilya Pison mga ka-K5. Tikon ka mo dara mga negosyante. Dira sa Mayaro Public Market. Kung may mga pwesto man ka mo dara o kung may mga panimalay, mga boarding house dira. Tawag na. Ano ang difference subong sang balayran nyo compared sang una? Kag ano kasakit balang pagsaka ni sang RPT sa inyo? Okay, hambal diri sang pinaka mga konsihal. This is beneficial for everyone. Mga ka-K5. Pero para sa inyo, sarado naman kamo dira sang inyo nga mga negosyo. Ayawan naman kamo ka lagas dira sang inyo dira yung ginansya para may mga kabulo bawi-bawi. Makabayad sa renta. Kag iban pagidra nga mga balayran sa inyo nga mga negosyo. Ay, naku na lang ni aton sini nga pag sinareyo ang sweldo wala nagasaka. Pero ang balayran gasaka nga gasaka. Sir Armante, ano na lang dinabalaan mo nga nagatawag nagapanaog ba? Panty ni. Panty na lang nagapanaog. Kag sa dugang naton rin nga headlines sa balita national nga tawag na sa dugang regional pa nagalayo. Kaso sang lung disease sa Western Visayas nagadamo suno sa Department of Health kon DOH Region 6. Baw namin yun pabati-bati sa mga hilig manigarilyo. Sa makaubos ng isa kakaha sa isa kaadlaw. May ara pag ginagani ang duwa kakaha kaya ubuso. Baw ano na lang sura na do sinugba na naguro yung mga baga yan. Madamo subong ko nagataas ang kaso sang lung disease diri sa may Western Visayas. Ay, ikaw dara nga nagapamati nga na hilig magpanigarilyo, di amat-amata na dadulaa sa imong sistema. Hindi mo man paggulpihon pero dahan-dahan lang ba? Sa dugang naton diri nga mga balita, ang banwasang Igbaras magatukod sa partikular nga banyo para sa mga miyembro sang LGBTQ+ community. Aba, nami maningatikang para at least mahagan-hagan ang discrimination. Okay, pareho sa mga naistorya naton yung mga tawag na mga gays, mga transgender. Ang balilado wala na sila lugaran. Kaya kung mangihi, masulod sila sa CR sang lalaki o tulukon man sila sa mga kalalakihan.
Especially kung syempre kung nagasuksok sang duster dira o sang dress kung ano ba dira nakahil. Diba kung kaisa ko nung ginapaminsan sa mga lalaki, basi kala linglingon sila ya, linglingon. On the side naman sa mga sa CR sa mga babae, kaisa nakulbaan man iban no, hindi man naton manigarat. Mayo man na nga mga tikang bala no, para at least no, hagan-hagan na nga mo nga mga insidente. Just like sa natabo nagliga diri sa syudad sang Iloilo. The Blesser Marlon Chong. Good morning. Kag sa dugang naton diri nga headline mga ka-K5. May isa ka soldado napilasan o sa nagluntad nga enkwentro. Bal ni maka oras na kuno nga enkwentro ho. Tapos pagkasunod nga adlaw na sundan pa nimo. Batok sa New People's Army o kon NPA sa Tapas Capiz. Permi lang das Tapas no. Sa dugang naton nga balita lokal, 23 anyos nga lalaki arestado matapos nakuhaan sang suspected shabu sa Saturation Drive sa distrito sang La Paz. And of course, sa balita nasyonal, 4 ka mga kontraktor nga naghatag sang donasyon sa mga politiko. Abaw-abaw, ari na gidyari na gadyaw. Ginaimbestigahan sang Commission on Elections. At isubong nga mga politiko, mga ara dira sa Senado, kag sa may kamara mga ka-K5 sa mga kongresista natin, todo deny sila subong ya. Hindi ko na kakilala sa iya ya. Sino na saya? Agoy ang tawag na likaw-likaw, panginwala, aragi. Kadugang naton diri nga balita nasyonal. Dito sa may Isabela, ang mayorya sang kontrata para sa flood control projects. Nagkanto sa utod sang mayor. Baw ba? Kampiyon ba? And of course, mga ka-K5, istoryahan man naton diri no, ang benepisyo sang paglakat-lakat, ang pila diri no, or top 10 nga rason sang kamatayon diri, especially in terms of sakit mga ka-K5, diri sa may pungsod Pilipinas, kad kon tawag na overtime, alin sang 2005 up until now, pila balang lifespan or life expectancy mga ka-K5. Kagaron na ma-check man kita sang pila ka mga situationer sa palibot sang syudad sang Iloilo. Pero ipon naton sa Master Control ka-K5 Andre Fred La Pastora, sa News Center ka-K5 Wayne Zerudo Zanieres, kag sa Patrol ka-K5 Jason Talaron, and K5 Karen Badilla. Inom na kamodra sang kape, Pre-Bio Coffee kag GTX Coffee Mix. Good morning, Ma'am Sara Joy Espanilio. Oras, alas 5:06 na sang aga. Standby ninyo ko pagbayai, ha? Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin
vitamin C para pirmi malipayon inom og may TC. Vitamin C imong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon tungod ang may TC alkaline vitamin C imong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon palit nag may TC. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may
Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Negros Oriental, alam! The lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, 14 minutos, makaligad ang alas 5 sang kaagahon. May pasodon kita anay, nga Flash Report. K5 News FM, Flash Report. Mga ka-K5, may nagluntad naman dira nga pagrenambol dira sa may ICC grounds sa distrito sang Mandurriao. Aga pagani ho, mga pamatanon naman dira mga involved. Nana muna basta ang ilimnon gindiretso sa ulo mo. Nanara naman sila ho. Nagligad lang to ginsaway. Ang subong naman nagapakita naman sang abilidad. Mga kalang na pero mga bata-bata ho. At this time, nag-standby sa linya si K5 Karen Badilla. Agad mahibaluan nato ng latest sitwasyon dito sa may area. K5 Karen, ano dang latest nga update o sitwasyon dito sa may ICC ground sa Mandurriao? K5 Kim, so kung gid lang nga kaagahon, nagalibot-libot kita diri sa may Smallville Complex, pasulod no sa may ICC grounds kung sa din may nasugatan kita diri nga dumay nagatililipon nga pamatanon upod ni ang aton nga kapulisan K5 Kim from Iloilo City Police Station 10. Sang ginusisa ta ini K5 Kim baute may nagrambol naman nga grupo sang pamatanon K5 Kim subong gid lang ya nga kaagahon kag sa exclusive interview naton sa isa diri no ka involved sang itawag sang Rambol K5 Kim ang ini suno sa iya dali lang gid K5 Kim ha kay may gina-adjust kita diri nga video naton i-send tani kay para hindi kita ma-violate bala K5 Kim sa aton nga Facebook page. Pero sa interview daton sa kay Alias Kai, sa exclusive ta nga interview sa iya, sunod ni dire kay Alias Kai, mga alas 12 sang tungang gabi kay 5 Kim, nag-proceed ini sila sa isa ka ilimnan dire sa may ICC grounds. Kay tihalin ini sila sa may Iloilo Convention Center, kung sa diin may gingaduan sila nga pageant. Kagang ining mga kabataan, mga nag-eskwela ini sila kay 5 Kim kag lunsay mga taga Gimaras. Nagadto lang gid sila ya para mag-attend sang pageant kay may ginasuportaran sila kay 5 Kim kag according sa kay Alias Kai nga kagina sang natapos na sila ya inom-inom kay ti mabalik ni sila sa hotel nga ginbook nila diri man sa distrito sang Mandurriao. Sa kita mo ni kay 5 Kim nga pag sa may exit bala or exit or sa may entrance diri gid mismo sa may tubang sang Gaisano kay 5 Kim may palilikuan na di pagadto sa may ilimnan pag going man pa station 10 sa may intersection antes sa may Taytay dira na guntad ang rambol. According sa kay Alias Kai nga ni sila kay 5 Kim, nagabantay na sila yasang taxi para sakyan nila kag mapadulong sa may itawag sa hotel nga ginbook nila kay 5 Kim. Sang hinali lang niya may nagpalapit sa ilang nga ginabanta 15 ka miyembro sa mga kalalakihan kag ginsita sila kay 5 Kim, may gin-name drop ang ining isa ka lalaki suno sa kay Alias Kai nga hindi man nila kilala kung sino atong gin-name drop nila hasta nga gintapungol nila kay 5 Kim ang isa ka miyembro kay tinabatian nila sunod sa kay Alias Kai nga ginhambalan to sila sang piyak nga grupo nga anong problema mo nga amalain gid ang tulok mo ha kay sakit kuno ang tulok sa iya. Tinakibot sila kay 5 Kim kay ti wala man na nila sunod sa iya ginapahayag niya nga wala na nila nakasalamuha sa ilimnan kung sa diin sila naghalin kaya hasta na nga nagbinalusay na sa pagtinupanay sang inumol kay 5 Kim no kag ti swerte man kaya nga aton nga kapulisan
nagarubing. Ugaling madasig ini nga nakahalin dayon sa area ang piyak to nga grupo kay ti ginapahayag dire sang iban nga mga nakakita nga may salakyan sila K5 Kim. Kag ang isa pa gid dire nga ginapanglalain sang ining mga biktima K5 Kim kay ang bag sang isa nila kaupod natula. May unod nga mga wallet, IDs, cash kag ang iPhone 15 ti mayo lang gini kay ang iyang location ni sa cellphone niya naka-on K5 Kim kag ti na-locate no ang ining bag kag ang cellphone nga ara sa barangay San Roque sa distrito Sangharo. Ti susubong nagakandak diri sang hot pursuit operation ang aton nga kapulisan para makuha man ni ang bag sang isa sa mga gintapungol sa piyak nga grupo kag madakpan man ni ang atong piyak nga grupo K5 Kim nga nagpalagyo. May interview with ka K5 ka? Base po din naton mapasulod no. Mayara kita dira sang interview si Alias Kai. Establish man naton dari para mabatian mismo naton no ang exclusive interview ni K5 Karen Badilla isa sa mga involved mo na budlay tulok lang gamay na pagyan gid nila mga bisita naton diri mga taga Guimaras no pauli na kuntani na napulihan pa diri involved pa sa kinagamo mura budlay basta gamay lang tulok kay kun hubog mga K5 may meaning na dayon sa ila. Damo na nga mga insidente na naglulunta diri sa bahin niya sang Iloilo City, especially dira sa may area sang Mandurriao. Mayo lang lapit na ganiyang police station. Kag ginastanbayan gid dira sang police usually ang amo nga area. Kay crowded. Kag probably bani gani may nakitaan kita sa iban sa video iba na mga bataon pa may mga minors pa niyo may curfew man kita nga daan di ba this time pamatian naton ang exclusive interview ni K5 Karen Badilla sa isa sa mga na-involve sa nasambit nga rambol sa may area sang Mandurriao. Sir, may natabo diri nga ginamo sa ICC grounds ang involve ang inyo nga group. Ano gini sir ang natabo? Bali ang natabo gid miss na misunderstood gid sang kontra ang amon nga group nga abiya guro kano sa iya nga friend nga sakit ang tulok sang friend ko sa friend ya. Tapos gulpi laging liab ang amon nga friend tapos gimpulihan nila nga dapat kami gawit kami sa amon nga taxi nga mapuli kami sa hotel nga book namon. Tapos ang amon mga friend bago lang iabot sa ginamon tapos gulpi sila naglakat. Muna dayon miss nga tapos damo gid may nadula sa amon ang bag nga may unod sa iPhone 15 kag ang wallet. Pero subong na trace naman namon ko din ang bag. Muna lang yung miss nga ma-complete man gid kami guro ma-file mabablatter gid kami guro sa ila kay if in case nga may minor sa ila pati ang cubics ipano namon ipa-blatter namon kay ginagpasod sa minor. Muna miss ang tulukay nga na dito pa lang sa cubics. Wala kami kabalo sang ila yang intention kay kami yaga party kami kay halin kami sa youth pageant sang sang Iloilo for national na. Bali halin kami sa ICCC. Bali nagdo kami di Dria for victory party na lang sa cubics. Kaya nga ang halin sila sa Guimaras. Ang ilang intention mga upod ko. Ang ilang intention ni Dria mag-party na lang. Tapos wala sila kabalo yang muna matabo nga which is kaning nga first time nila magkadto diri sa sa cubics kag mag-party na lang muna. Dugalain sila kay muna sila mapako sila mapablatter sila if and case nga may makita sila nga isa. Kay syempre damo pila ka bilog, 4 ka bilog sa amon ang subong ang injured gid nga natabo gid. Mga pila ka mo members ng group nyo? 11. Puros bayi laki? No, mix ka mo? Mix. Ang balang bahay giro sa amon mga 4 lang tapos 11 ka mga laki. Oo. Bali kamo oras di nakaabot sa cubics. Pag nagadomi sa cubics di pag pagtapos gid sang sang program sa ICCC mga manog 12. K12 hasta kamo di mga alas 4. Hindi hasta kami dapat mga 3:30 to 4 kay
ma-chill-chill ma lang, then mapuli na kami sa sa gimbok namon nga hotel, kag dito naman padayon sa Oo. Bali, itong group nga nakaaway nyo, nakaupod nyo na sila sa kilos. Wala. Wala. Hindi sila namon kilala. Bali gulpi lang sila yan ng liab sang Diri friend mismo? naman. Diri mismo nga place. Tapos gulpi sa maging name drop nga kasakit ng tulok mo kay sa ila nga friend. Tapos gulpi sa ang isa nga na puruhan gin pulihan nila. Sino ang name drop nila? Hindi naman kilala kay ubog naman sila kag puro sila kabataan, mga pila sila kapito? 18 to 20 years old, mga more than 15. 15 sila. Okay. Sa nga mo to, sila ang una na ngamot, nagpatupa inumot. Sila gid kay kami gaulat kami sa taxi nga nag-book kami sa taxi nga mapuli na lang kami. Tapos gulpe sila naglabay, mo din nanumbag na sila doon gulpe. Saging lagas na sila namon with ang upod ang mga patrol. Why na sila nakita Mga gini oras nag-start ang ginamo? Why lang idugay mga 10 minutes ang lang ago. Okay. So anong mga ang range sang mga age sang group sang inyo nga members, mga pila edad nyo? Kay kung sa ako lang miss, dapat maging 18 to 20 plus, kay hindi man sila kapasod lang cubic, so minor de edad sila. If in case nga may minor de edad, pati sila ipadalego namon. Guys, eskwela pa kamo? Nya. Okay. So diri man sa city? No. Sa Gimaras. Okay, mga taga Gimaras kamo. Muna ay mo once kami makilala kami sila isa miss, tananggit sila miss paano pang dalego namon. Kay ang amon ang intention niya mag-celebrate lang kami sang kung anong deserve namon right now. Oo. So ti ang nakitaan ta sir nga na-istorya kamo sang kapulisan. So bali may mga upod na kamo to nga nag-proceed sa station para magpa-blatter? Wala pa, bali ara sila subong sa ISER kay kinahanglan nila magpa-ISER subong kay may pilasan, isang naigo sa mata, and the rest damo gid kaduguan sang natabo sa ila kay napulihan gid sila abi kag wala gid sila kapangaman kung ano gid ang natabo. Okay, sige. So ang inyo gid yung plan sa subong is mag-file gid. Mapa-blatter gid kami Kag isa pa subong na trace gid damon ang cellphone kag ang unod sang bag nga nadula. Okay, bali ara subong sa San Isidro. Haro. Okay. May unod sa nga iPhone 15 kag wallet kag ATM. Kay sino to siya bag? Iya ka friend ko from Gimaras. Okay, sige. Kay 5 Karen. K5 Kim. Tiyan mo na tulok kayo malanggali yan. Kag wala pa sila kaya kabalo kung sino namin nila, kung sino nagtulok. Kag kung sino tong tinulok sa masakit kay 5 ka. Yes, amo to kay ti ang nasuno to gani sa kay alias kay may gin-name drop ang tawag ang isa to kalalaki sa pihak nga grupo. Tigin ba man ko ta siya sino ning gin-name drop niya ti hindi man gani nila kuno ya kilala kay 5 Kim kung sino to ang gin-name drop hasta nga nakibot na lang sila nga ginpatupan na ni sa inumol ang isa nila ya ka upod no ti sa apat ni sa 11 ka grupo ni alias kay apat ang pilason kay 5 Kim kag tigin dapata na to sang pagbulong sa mga katapo sang ISER kay 5 Kim pero ang ining atong piyak nga grupo nga ginabanta 15 ka miyembro kay 5 Kim ang why pa no ginalocate pa ni sang aton nga kapulisan pero based diri sa locator sang cellphone sang iPhone 15 sang isa nila ya kaupod ngati ara ang ining iya nga gamit sa area sang barangay San Roque sa distrito sang Haro. I-correct lang ni K5 Kim kay kaina sang gina-interview ta siya according sa Yara sa barangay San Isidro. Pero sang off the record na kay 5 Kim sang tapos na kita interview sa iya, may bag-o nga area ni ang na-locate no kung sa diin dito naman sa barangay San Roque kay 5 Kim. Kasi according to sa kay alias kay kung sila pa ya mag-observe kag sa mga rider nga ara dito ya kay 5 Kim, ara gid no sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang ining mga grupo or miyembro sang grupo nga nagtapungol sila kag tipisan sila kay 5 Kim no masimutan ta man nga nakainom man sila kay 5 Kim pero hindi siling amo gid nakahubog Amo na nampungol na sila nangawat pa to sang iPhone to mahal-mahal madahan ka kay 5 ka o ti tawag na may mga babae man sa nga upod sang mga biktima ka kay 5 ka sang duwa ni ka grupo. Ang sa piyak dito nga grupo, way lang kita kabalo kung may mga babae, ito sila nga upod. Pero ang sa ining, sa na-interview naton, kung hindi ko magsala, apat ini sila kay 5 Kim, apat ka babae kay 5 Kim, ang ining sa piyak
ang ining sana interview naton. Pero tawag na sila ya on their end, puro sila ya adults ka K5 ka? Yes, ang age range na nila bisan dito sa PIAC according sa kay alias Kai, kung lantawon mo mga 18 to 20. Pero according sa iya, kung mapamatud-an ni K5 Kim nga dito, kung akong dito sa PIAC, may minor, pati ang ining bar nga ginimna nila, idalo nila sa reklamo K5 Kim. No, pero kung tawag na, ano na puros malang inumol na nagtinupa ni K5 Karen, wala man abis ang iba niya naghinaboy na sang botilya kung ano man. Yes, wala man K5 Kim. May naglupok to kayo na, why man to? Ito sa video. Wala man. Sige, i-check na to ng latest sa may Iloilo City Police Station 10. Agad mahibaluan dari ang dugang nga mga information. Tiyan mo na gani, no? O ting inang mga ginagamo, kalamanan pa nga pamatanon pa. May kahuluya para sa mga bisita, mga taga-Gimaras pa naman eh. Okay, actually may pageant kid man kagabi mo, dira sa may icon. Dira sa may area sang Mandurriao. Usually, nagatapos na man mga 11 or 12 a.m. Ma-enjoy man lang sila kuntani. Ma-feel nila ang city life dari. Ang tawag na happy life lang diri sa may Mandurriao, pero nagdinapungulay pagidi ho mga tawag na may na-determine kung taga ang piyak to nga grupo, kung taga syudad man to, taga Iloilo to sila ya. Posible K5 Kim, no? Posible nga mga taga-syudad sang Iloilo kay ti ang ining sa base ni sa locator ara lang gid sa distrito sang Haro ang ining mga yung ining grupo nga na encounter diri nila sa Rambol K5 Kim kag ginagani sa natapos na interview kay nagpalapit sila sa aton K5 Kim nangayos ang advice ni kung anong imuon kay ti gusto gid nila nga makuha ang bag pamangkot sila kung pwede kuno magatuan nila dito sa area. Kaya balde, hindi ka mo mag-risko kay Budlay na basi mapulihan. Basi iladan to ya, basi balwarte nila to. Kag mapulihan ka to. Kapin pa kung mangayo man sila back up nila to sa grupo pag nila. Mayo na lang na mapa-assist sila sa police. Kasi lang iPhone naka K5 Karen, despite nga i-off mo, ang locator ya, matrack mo man nila nagyapon, no? Matrack mo gid na iya K5 Kim. Ang isa diri ang atong mga miyembro ni Banila do gintroma sila sa natabo diri sa Ilaya sa syudad sang Iloilo kay ting tuyo lang man nila ya kuntani na maglagaw-lagaw kay 5 Kim. Kaya Banila sa balita lang nila mabasahan nga may nagkakatabo nga Rambo dira sa may ICC ti subong sila na ya ang biktima kay 5 Kim. Amo na gani bala no, budlay naligad magin sampulan na. May mga nahuy-an na dira, may mga ginpatawag na sa eskwelahan. O subong naman no, pasampol naman sila dira bali Sir Carmelo likuan ang baliluoy matutaga Gimaras natipan ka mga sunoy nga mapuli na tani sa night out pagbugtaw mamangkot sa ginikanan ko nano sudan. Mamamugid Sir Carmelo ti mambal pa naton nga City of Love ni kung City of Fight na ni ba City of Fight. Kay mga isog tao di especially sa mga kabataan. Nami na magirikanan pang sampulan yung pang bakula balang. Ate sige ka K5 ka, thank you so much. Kasi may mga update lang da karon ay haboy lang diri sa amon sa News Center ka K5 Karen. Thank you so much. Para sa flash report, upod sa patrol si K5 Jela Santalaron, hindi naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News. Thank you so much kay K5 Karen. Mo na timingan gyud daw. Kalibot-libot sila dira situation nera sa may tawag na sa may area sang Mandurriao. Nagligad may nag-comment agad nag-post kita nga matawhay ang ICC Mandurriao. Mabalay tawhay kay kaagaw. Tite sambakon mo subong kaagawod man subong. Ano tabo ho? Ano ginagamo sila dira? Mayo lang dakon pilas lang mangkon yung kung may matamaan na gani. Mayo lang kay wala sang may managpagwa dira sang kutsilyo kung ano man dirang armas. Ang mga ka-K5 amo ginabudlay sa mga kabataan sa mga pamatanon dira. Sampulan pa nila yung mga pangayaw ho. Kahuluya. Iloilo City Government. Dira kay Mayor Raisa Trenyas. Kag sa mga concerned agencies pa dira, sa mga police naton, sa taga public safety naton dira. Ano himuon naton diri ho, pang sampulan nyo, pang
sampulan nyo dara. Una nga, what pa to sa iPhone 15 kag may kwarta pa to ho. Ang iPhone 15 dan subong mahal-mahal mo. Mga ka-K5. Tinami na pang kusion. Ang bali Sir Raymond Cabalonga. Ang bali ako magulang ka mga bata ngayon. Babitayon gajay mo ya sir. Sakit ng ulo. Barabudlay subong. Harap lang hindi pa kabalo mag-control sa nila mga kaugalingon kun hubog pero nagapatama. Kag magpahuya-huya sunod na. Madakpan na karon mangayo man na sorry, basuri. Tinahuyaan na darang na may nasumbagan na darang, may natamaan na dara sa inyo nga mga pagkaisog dara. Hindi na sila yung magbalik sa syudad sang Iloilo. Mambalay isog to mga taga Iloilo. Tirumbag pa kita diri. Kag lesson learn ba na sa mga establishments dira? Nga, for example, kung tuod yun may mga minor de edad dira, hindi dapat secure. Nag-stricto ka mo dira sa pagpasulod. Bala nyo may curfew. Kag kung may minor nga, i-allow nyo dira magsulod sa inyong mga establishment. Bali Sir Carmelo Likuan. Bali kagitindog man lang to sila kaina gahulat ka iba nila nga upod nga masakay na sa taxi para kapauli na. Gulpi lang dayon ginsumbag ka mga sunoy nga wala tupa. Mayad na paano pa naka palapit liwat mga pangayaw di sa aton kung ginaamon nyo sina. Nami tani kung madakpan sila ipa community service kung madakpan. Kulang pa ng community service nga na sira. Pahuya-huya sa syudad sang Iloilo. Base bala mudlay, ang mga involvement bala nagliligad, base sila amo naman kung may bago naman nga mga grupo nga nagapadayaw. At sige, bantayan na naton karon na ang pila ka mga update dira sa may ICC ground sa area sang Mandurriao. Agod ate syempre no, ma-check naton ang latest situation dira sa may area. K5 Vans, ba-commercial kita anay. Ate sige oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 5:35 na sang aga. Standby ka mo dira ha. Basi may mga updates na karon sa aton sa nga Facebook page kag via on air man. Agod ma-check nato ng latest situation. Kung pilagid man bala to yung napilasan. Kag kung anong latest. Baw dira kuno sa San Isidro ho. Pero basi moving sila. Basi may motoro sila nga dala. And probably sa unado nilang syudad sang Iloilo. Kay may service sila dara kung ano man darang naglakat-lakat sila dilagan. Basi nagpa-back up sila dala service. O ipadala to sa bukid sa tapas para makulon ka NPA mo. Grabe mo ni si Sir Higino. So mag-isay ho. O gapuson kag pitkon sa itlog. Pwede man sir. Amo gina mo budlay sa mga kabataan. Subong ambal pa ganit nila. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Pero may mga kabataan gidya nga mga batinggilan. Mga gadalasang kahuyanan. O kung disiplinahon mo gamay bala nga ay sugid na ka sa DSWD. Permi na gid lang may garambol da permi sa tubang ka ICC ba. Sa sunod ma video na ko permi para kita gid sino naguna kag hindi. Kaya baw gid. Amo na dami nga mga establishments na mismo. Kung may nagalinaptaman na nga security sa gwa ho. Di ba? Hindi lang nga puros income lang secure man ninyo nga mga kliyente, darang inyo nga mga customer. Paano to kung may mga foreigners pa to, may mga taga-iban pa to nga mga lugar, na trauma sila na da. Bala, ganito pala yung Iloilo City. Is this Iloilo City? Ay, abang. Kaguba sa aton siring imahe dari sa syudad. At sige, aga pa kita nag-ugtas pero hindi mo ka na may blood. Oras, 37 minutos, makaligada nga 5 sang kaagahon. Meron ka mo dira sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C, agud ang lawas resistensyado gid permi. Meron ka mo sang Mighty C para mapagsik, hindi para maginaway ha. Kundi magpagsik ang inyong lawas para sa mga adlaw-adlaw ninyo nga obligasyon. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga programa. Diri lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera no.
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Vladimir Santo, ako sa clear na flag sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milbuy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras, alas 5:44 na sang aga. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programa Sunday Morning News. Mga ka-K5, adito ya sa bahin sang San Rafael, Iloilo. Ba, namin ito pa music. At dito sa bahin sa San Rafael, Iloilo, may isa ka lalaki nga nagpangawat sang motor. Balaan yung mga ka-K5 kung anong rason niya nga nangawat siya sang motor. Nangawat siya sang motor para isugat sa iya nga pinalangga nga nobya. Sakto ganang kanta nga, I will do everything. Ay, nagalayang tunoy. Lahat ay gagawin para sa'yo. So, mamo, gina Sir Balansa, kalanoy RJ, no? Tanay, nagsakay na lang siya sa taxi mo. Wala pa siya na priso. Dito din sa may San Rafael, Iloilo, mga ka-K5. Natabo ang niyang insidente. Accordingly, ginako diri sang lalaki nga ginkawat niya ang nagapark o kung nakapark nga motorsiklo. Dira sa bahin sang Barangay Poblasyon San Rafael, Iloilo. According sa iya, gamiton niya kuno sa pagsugat sang iya nobya nga ara sa Barotac Viejo. Gagawin ang lahat, makasama ka lang ba? And accordingly, sa information nga nakuha diri sa K5 News FM Sara, ang motor nagapark sa may atubang sang tinda dira. Sa may San Rafael, kay may baklon kung tani. It's a beautiful hindi lang man siya takuntani blay magdugay. Kung makadali lang dira yang pagbakalya, pagdalikat yung mga ka-K5. Ti kay tungod yung nagadali siya. Tigin bilin niya lang man niya ang yabi. Kaya mabalik man ko dayon may baklon lang to. Gamay lang to baklon ko. Mga ka-K5, pagbalik niya, wala nang iyasin na yung motorsiklo. Ti accordingly, gin-report ni sa mga kapulisan. Kag nagpatigayon sang follow-up operation ang San Rafael Municipal Police Station. Kag na-identify piragi sa CCTV footage ang suspect nga nagtaban sang motor. Lagyo pa kuntani ang suspect. Okay, nadakpan na to sang kapulisan sang na-trace. Pero na corner gadya mga ka-K5. Nalocate sang kapulisan ang ining suspect dito sa may Banwasang Barotac Viejo dito sa lugar sang iyayang nobya. Anong gagawin para sa gugma? Gugma. Ay, budlay. Ang balde sa mga nagka-comment, baw ambot na lang kaabno sila nga lalaki, wala huya. Paila-ila niya pa to tanay sa nobya niyang motor. Galing nadakpan sa. Balya, babe, din ka na, babe. Kapauli na ako. Nadakpan ka gali, ya? Ang bal may nag-comment man dali, balya, kung sino ni nobya, ya, swerte-swerte si mo. Inimo, ya, gintanan para masugat ka lang, para masugat ka lang.
Madre ako na kung babahi, hindi ko na sa iyaya. Kaya nagapanakab, diba, si Sauli, magdayunay kami. Bakaon niya sa akon, nakaban niya, kinawatan niya. Basta kinawatan gani, sure ball, gad sa kanami turn. Ang bali rin ni isa kanete siya na bali kaluoy man tani ito kay gusto mo man tani may motor nga isugat sa miga mo pa tani nang huram ka lang sa mga amigo mo. Wala gid na problema manghulam kita kaysa mas kahuluya. Kung manguwa ka sang hindi imo o kagwo kon wala kaya naglisensya pasikat mataning motor. Budlay na naman video pa may day nyo pang motor hindi galain nyo. Tapos i-comment, i-caption mo pa, chill rides. Chill rides with my girlfriend. With my bebe loves. Tontong nga gugma. Sa mga ka-K5 naton, Adria sa bahin sa Western Visayas o tinagasaka ko no ang kaso sa lung disease kay siyempre damo man ang nagapanigarilyo. Di ba lang mga ka-K5? It's a beautiful according diri sa datos sa Department of Health ug DOH Region 6 mga ka-K5. Tinaga-advise sila, no? Nagapandam sila dari sa publiko na maghanganahagan dara as much as possible. Maglikaw ya sa pagpanigarilyo. Tungod nga ang kaso sang lung disease ang nagasaka, no? Mga ka-K5. Sa kada inoras, may nagakapatay nga mga Pinoy tungod diri sa lung disease mga ka-K5. Tigil na panugyan diri siyempre magarhagan-hagan ka mo kay ang pagpanigarilyo mga ka-K5 kung ano man dara nga bisyo hindi mo dalagin man niya basta-basta madula sa sistema sang isa katawo. Just like ang ining pagpanigarilyo, pag-vape, ban pagidra mga ka-K5. As much as possible na mata-mata dulaan na iya. Ang bali Sir Higino Sumagaysay abaw himuon gid ni Adan ang tanan para lang kay Eva. Abot layla na yan Sir Higino. Napriso na siya pag guwaya, wala na siya nubya. Nahuyaan na tong babae mo. Bali nga tungod mo, napriso to sa ayaw. Kawatan man na gali nubyo mo. Tapos nakabaton to siya sang bashi. Especially kay dito sa lugar nila yan nadakpan pag ay ayaw lang na maglakat-lakat ka mo sa nobyo mo importante wala kaya gasakay sa service nga kinawatan basi padayaw ya pa to wala yung habag ko ni binaklan ga pangabudlayan ko ginabalat nga kung tanong ganito brand sang motor nga nagkinang-kinang gad matayan at isigan this time check kita dira sa situational report market report alin sa aton sa nga patron kung mahibaluan no kung may mga pila ka ginsarado nga dalan mga ka-K5 kaya bati naton may mga pila ka mga running events diri sa Iloilo City. Sir Ma'am Imelda Colendres, good morning. Ma'am Sara Joy Espanilio, Hulay Maray. Ikaw Sir Higino Sumagaysay, ano gidang grabe mo nga effort para sa pagpalangga may para sa babae. Amo na siya ang king of efforts ang taga San Rafael ni Ham. Galing sa illegal lang nga pag-agi. Diri sa mga nag-share diri sang post nato no naman nila gagawin ang lahat, hamakin ang lahat. Wow, hamakon. Wag yung tanan, no?
kag by the way, kung nadumduman yung pagkatbalato, no? Ang ginbuno nga bouncer to sa may city proper, ginlubong na mga ka-K5. Kablatong si Delphine Donito Jr. Ginbuno to sa may San Felix City proper, sa may Aroscalduhan. Lubong na siya kahapon. Muna, ang pamilya, nagapadayon nga nagapanawagan sang ginatawag nga hustisya. Nagka-establish kita connection. Base bala masako sila to sa paglagasang balita to sa may ICC. Bali Sir Higino, abaw himo gini adan ang tanan ba? Pero meanwhile, samtang wala pa sila kasabati, patukar bala na ka-K5 ka, Andre. Atong sa may dumanhog, Cebu ni balang, saan ko na nga video. Nga may isa ka mayor, dito si Mayor how do you pronounce it man? Gungun. Si Mayor Gungun, Honorable Gungun, naghika mga ka-K5. Sa may dumanhog, Cebu. Napatilaw ya sang sermon, tampa kag sumbag ang mag-asawa kay tungod nga ang ring mag-asawa involved sa cyber pornography. Kag ang ining lalaki gintandog yaman ang iyang mga kabataan. Ay abaw ang edad pa 3 ka tuig kag 11 anyos. Dinami na gid man niya sampulan o galing kay ang CHR subong nga nakita nang ining video. Ti subong mga ka-K5 ang balila imbestigaran. Ti patukar binaton para sa inyo mga ka-K5 ano diring inyo nga say diri sa sining natabo sa may Cebu City mga ka-K5. Usap-usap ba? Usap-usap. Tarong ba? Dua mer, kedua. Ha? Wala pa sa balay ro, buha upos. Di era to sa delete niya. Tayo gini. Ini gini, umum to buang nga. Julius. Kamu dua. Diretso ha. Paslat ha. Ato bangon na ninyong kaso. Ato bangon na ninyong kaso. Buat tahun dua mer. Ha? Tarong hindi po ang dua yun. Usap-usap ba? Usap-usap. Tarong ba? Dua mer, kedua. Ha? Dua. Tarong dua. Dua mer. Ha? Dua. Si kedua. Last na pagkakata. Kapila niyo ang hilap ng baka. Kedua. Di gini mo musbod. Di gini mo musbod eh. Di mo, last chance. Butangi Granada. Last chance. Kapila niyo mo buhatas bata. Butangi Granada. Butangi Granada luha. Mga ka-K5, nabatian nato no ang natabo dire sa may Dumanhog, Cebu. Tinainit-init gid ni si Mayor Gungun Hika. Tambalya. Tinainit ta syempre. Ang kontraya gid kuno niya ang maltrato mga ka-K5 kag naga-take advantage sa mga kabataan. Tiyamakon mo, girikanan ka o baligya mo online ang imong bata. Ila sa nga diri nga lawas i-expose mo. Kagang tatay, amo na nami man gid man kumuson. Ako gid man ginuno ko na. Tawag na ang ginhimuslan niya man ang iyang mga kabataan. Ti ang ining mga bata ang nagaedad sang 3 years old kag 11 years old. Ang mga biktima ang yara na subong no sa paghinakop dira sang Municipal Social Welfare and Development Office o kon MSWDO dira sa may Dumanhog, Cebu. Kagin pa sa naman sang kaso ang ining mag-asawa. Tigay natagan niya sang ultimatum ang iban pag dira nga magrekanan nga nagakomiter o kon nagacommit sang amo nga mga buluhaton o kon hilimoon mga ka-K5. Nga magkadto dira sa iya nga opisina. Ay kung mahimaloan diri ni Mayor,
tutok iba niya kung sino pagidira ang involved sa mo na nga mga pagbaligya sang lawas dira sa ilang mga kabataan online, no? Involved sa cyberpornography, kagang nag-abuso sexual sa ilang mga bata, pasakaan sang kaso kag sampulan. Nami man gidaya sampulan. At sige this time, okay na. At sige sako deguro sila ya sa pag-follow up sang balita. Good morning kay Ma'am Bingbeng Vivian Pagtulunan, nagatutok sa aton nga pagpangalaga dira sa may Pasig City. Sir Helmer Felicidario. Nagatutok sa aton nga pagpangalagad. Ma'am Inday Kalumno. Amali Sir siya Huragi Shuhuko. Amali isa lang ma'am, bago siya nagatripping, may kalalagyan kayo. Oh, hindi lang tripping, kundi mga kawatan pa. Tinaban pa to yung bag na may iPhone. Kasi trip-trip lang nila to. Kung style lang nila to, nga kurabi, may rambol-rambol. Ilang tuyo gali nila, ya, mga awat, gid niya. Beautiful day. Kaya galing kay, kada mo na gid man ang modos nila, ti. Medyo mga balingag man, no? Kay, damo na ka-video sa ila. May mga itsura to nila, may mga nawong. Tapos may locator pang iPhone. Ang iPhone pang ila yung kinuha, yung basta iPhone niya bisan patay na sa tawag na ma-locate na gyapon ang iyang location. Sa aton diri nga balita dito sa may Isabela. Ang mayorya dito, no, kung kalabanan sa mga flood control contracts sa may Ilagan City, Isabela, ang nagkadto sa utod ni Mayor. Okay, accordingly mga ka-K5, ang kalabanan or majority diri sa flood control project sa may Ilagan City, Isabela, o ng 69% sa more than billion pesos ang nagkadto sa construction firms ang brother ni o konsang utod ni City Mayor Jose Marie J. Diaz, mga ka-K5. Base diri sa data sa government, ang Dragon 12 Builders and Construction Supply ang nakakuha no sa 16 ka mga flood control projects located dira sa may Ilagan City halin sang 2022 until 2025. Ini ang natabo despite niya ang Dragon 12 ang may substantial delay sa ilang mga proyekto sang tuig 2021. Ang halin sa 2022 to 2025, ang Ilagan City ang nag-alokar no sang worth 1.076 billion pesos. Kung close sa 70% ang overall 1.54 billion pesos. Ang nagkadto diri nga kontrata sa sining matawag na utod. Ang ining Dragon 12 Builders ang ginapanagyahan ni Jonathan I. Diaz base diri sa iyang registration sa Department of Trade and Industry o DTI. Lakip man diri no sa pila ka mga kontrata ya sa Department of Public Works and Highways. Kag nahibroan nga kag kumpirmado nga si Jonathan Diaz ang utod ni Mayor J. Diaz, mga ka-K5. Si Honorable J. Diaz ang isa ka long-time mayor dala sa may Ilagan City, mga ka-K5. Considering no, last term niya na ni Subong, mga ka-K5. Say that you love me. Tiyan mo ning mga pila ka mga nabuyagyag kag nahibaluan no ng mga transactions diri sa mga flood control project. O tikita mo subong yung mga flood control projects kung hindi substandard, delayed o kun mayara sa ginatawag nga ghost project. O damo nagambal nga makontraktor na lang kami niguruhay. Pero may ara man niya. May ara man niya sa mga kontraktor nga maayo. Wala nagapanunto ang maayo ang ila siniyang trabaho kun maayo ang ila yung product mga ka-K5 ang output nila, no? Diba lang, Ma'am Azun Pineda and Ma'am Bingbeng Vivian Pagtulunan.
At isiga mga ka-K5, ginakulabos agad kita dari sang tiyempo, oras 2 minutos o kung 3 minutos, makaligad dari ang alas 6 aga. Thank you so much sa mga listeners naton sa Iloilo Province and Iloilo City, sa aton nga mga relaying stations, kag sa mga listeners naton via K5 News FM Iloilo 88.7. Nakaupod naton sa Master Control ka K5 Andre Fred La Pastora. Sa News Center ka K5 Wayne Zerudo Zanyeres, sa aton sa nga patrol ka K5 Jason Talaron and K5 Karen Badilla. Good morning tala kay Ma'am Salvacion Baby Kapatayan sa Barangay Talakuan Leon and Cousin Arlene Joy Salgado. Kapatayan from Ma'am Bingbing Vivian Pagtulunan. Magasunod na ang Sunday Morning Newscast. Kaupod nyo sa gihapon ka K5 Kim Montaño Caluyo and ka K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Ako ang inyo nakaupod ka K5 Kim Caluyo. Kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwang kay Totong at kay Inday. DTX Coffee Mix
Diabetes, lawas na pinuan. Diabetes, ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 6:10 na sang aga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga! Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Agosto 24 tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatihan sa 88.7 sa inyo tag sa Kamanga FM dial. Makitan kag mabatian makita worldwide. Pinaagi sa ating official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, sa ginadulong sa kalawan sang DTX 500, human sa Ampalaya leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, kag para makalikaw sa high blood pressure, kag subong man sa balatian nga cancer, mag DTX 500, the superior antioxidant sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kag para na sa aton sa nga mga headlines, mga ka-K5, muna kita sa aton nga top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, 4 ka mga kontraktor nga naghatag sang donasyon sa mga politiko kinaimbestigaran sa karon sang Commission on Elections. Balitang lokal.
Sa aton balita lokal, Councilor Rex Sarabia, ginpanindugan nga nakabenepisyo ang mga negosyante sa pagtaas ng real property tax. Lalaki sa Banwas ng San Rafael nangawat sa motorsiklo para isugat sa iyanobya sa Brutakvio, arestado. Kag sa aton balita regional, basura nga nagbara sa drainage, rason sang pagtaas sang tubig baha sa isa ka bulutuan sa Barangay Granada sa syudad sang Bacolod. Sa K5 Network News, 215,000 pesos nga balor sang smuggled cigarettes na kumpiska sa Cogon Public Market sa Cagayan de Oro. Balitang National. Sa balita nasyonal, kontraktor sang palpak nga flood control projects wala nagapabatyag. Pilipinas kag Australia target nga magpirma sang panibago nga defense deal sa 2026. Balitang International. Sa balita sa luwasang pungsod, Benjamin Netanyahu desidido nga makaangkon sang ceasefire sa Gaza. Kag para naman sa aton balitang negosyo. Balitang negosyo. Presyo sang produktong petrolyo naghana naman niya magsaka sa masunod nga semana. Balitang sports. Sa balita sa patag sang hinampang Chicago Bulls, igaritiro na ang jersey number ni Derrick Rose. Balitang Entertainment. Chris Aquino, padayon nga nagapakigpato sa iya balatian para sa iya mga anak. Kag para naman sa aton balitang extra special. Balitang Extra Special. Sa balitang extra special, pinakamatambok nga inmate sa Austria, ginagastuhan sang napulo kapilo sang sa normal nga gasto para sa mga preso. Aba, bantayan ang pila ka mga detalye kag impormasyon sa aton suri nga mga headlines, kagadiya ang hinadulong sa inyo sa Power Trio sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-Uy, nga among DTX 500, may TC kag D3 Bio. Nagatagid proteksyon sa aton nga mga lawas. Sa ilo na kita sa mga detalye kag impormasyon, una kita sa aton suri nga top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, naglabot sa apat ka mga contractors ang imbestigahan o kung pag-aimbestigahan sa Commission on Elections sa COMELEC bangod sa paghatag sa mainisang contribution sa pila ka mga senador sang 2022 elections. Suno kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ilagin hibalo kung kung ang mga nasambit ka kontraktor ang mayara sang kontrata nga nakuha sa gobyerno sa riin, maid-id man nila nga usisaon kung bala public work contractor ang mga iniya. Kung madumduman, ginbuyagyag sa Senado nga may pila ka mga kontraktor sa mga flood control projects ang naghatag sang donasyon para sa pagpangampanya sang pila ka mga politiko. Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa national, initially may nakitang tatlo, apat na contractors na maaaring contractors ng public works o serbisyo sa pamahalaan na nagbigay ng tulong sa mga tumatakbo sa national position. Yes, for senator po yan. Pero subject pa po sa verification kung talagang sila ay may kontrata sa pamahalaan. Sa ilo naman nato ng aton suri nga nagapangunang balita lokal. Balitang lokal.
Sa aton balitang lokal, ginpanindugan ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia nga dako ang nangin benepisyo sa mga negosyante sa pagtaas sang real property tax sukon RPT. Suro pa kay Sarabia nga madamo sa mga negosyante ang nagmanggaranon, ilabi na sa mga landowners bangod sa maayong panggobyerno. Dugang pa ni Sarabia nga madamo nga mga punungan, asinan kag iban pa nga nag-improve kag nangin prime landowners sang nagsaka ang value sang duta. Ini kasunod sa ginpatigayon nga hearing sa diin giradoso ang pag-extend sang 40% nga real property tax kon RPT humalin sa tuig 2025 tubtob sa 2028. Si Councilor Rex Sarabia. But what is clear is that ang mga nagaparantiya sa mga lupa diri sa syudad nagmanggaranon bangod sa good governance diri sa syudad. Ang nagtaas ang assessed value, nagtaas ang market value, ang economic benefits ng ilan ng mga lupa nagtaas man. So what is clear is that landowners here in the city gradually have become wealthy citizens of this city. Ang madating asinan, dating kapunungan, naging prime lots na. You can translate that into cash. You can translate that into capital. You can translate that into business. Kung i-mortgage mo sa bangko, ang imo nga lupa nga dati 100,000 ang bili, naging 100 million pesos positive. Ginako sang City Treasurer's Office nga mayara sang deficit o kunya kulangan sa pondo para sa tuig 2026 annual budget sa Iloilo City Government. Sino kay City Treasurer Head Jenny Hermano nga nagdangat sa 5.1 billion ang total budget nga gina-propose sang kada departamento kag talatapan para sa masunod nga tuig. Apang ginapahayag sang natungdan nga yara lamang sa 4.5 billion pesos ang sarang matag sang Iloilo City Local Finance Committee para sa annual budget sa masunod nga tuig. Sa kapukusan, yara sa kapin 600 million pesos ang budget sa deficit sa 2026 konsundo ng proposed annual ordinance. Samtang nagdangat sa 34.2 million pesos ang ginpagwa nga budget sang Iloilo Provincial Government para ibulig sa mga bulutuan, barangay ka mga munisipyo sa probinsya sang Iloilo. Sino pa kay Governor Arthur Defensor Jr., gilayon niya nga ginparilis ang budget agud nga gilayon man ini magamit sa mga eskwelahan, mga kabaranggayan kag mga kabanwahanan. Lakip sa mga recipient amo ang tinukuan sa elementary school sa Dingle, Iloilo nga ginataga naman sang 878,720 pesos para sa improvements ang water system facility. Alberto Sorongon Senior Memorial National High School sa Pototan, Iloilo nga ginatagan sang 790,000 pesos para sa completion o kung pagtapos ang multipurpose gymnasium. Poblasyon New Lucena, Iloilo nga rekabaton sang 4 milyon ka pesos para sa pagpatukod sang Phase 2 Multipurpose Hall. Banwasang maasin nga ginatagan sang 17 million pesos para sa assistance para sa mga priority infrastructure projects, environmental and management kag youth development. Amuman Philemon Alfeche National High School sa barangay Abang-Abang sa Alimudjan, Iloilo nga ginatagan naman sa 5.8 million pesos sa pagpatukod sang 3 classroom building. Dugang pasang natungdan, ipasiguro sini nga magapadayon ang bulig sang Iloilo Provincial Government sa mga kabanwahanan kag eskwelahan nga nagakinanglan sang bulig. Nagdangat na sa 102 ka mga kaso sa leptospirosis ang nabalhag sa probinsya sa Iloilo. Ining santo sa data gikan sa Iloilo Provincial Health Office o ng IPHO. Sa mga data, 99 ang nagapabilin niya ginabulong kag 3 naman ang nagkalamatay o kung kapareho sang na-record nga napatay sa nagdigad niya tuwing 2024. Mas mataas naman ang o kung mas mataas naman sang 10%
ang narecord nga kaso sa mga baratian sinagdigan niya tuig nga nagdangat sa 93. Nagapabili naman nga bastante ang supply sa prophylaxis sa mga rural health unit sa mga kabanwahanan. Sa dugang balita lokal, yara na sa 1,685 kan 1,685 ang kaso sang hand, foot and mouth disease sa kan HFMD sa probinsya sang Iloilo. Ini ang base sa data gikan sa Iloilo Provincial Health Office sa kan IPHO. Sa data sang nasambit nga opisina, ang numero ang mas mataas sang 383% sang sa 349 cases nga na-record sang nagligad nga tuig 2024. Nagdangat naman sa 156 sa 156 ang nabalag nga bagong nga kaso sang amo nga balatian. Wala naman sang na-record nga patay bangod sa HFMD sa probinsya sang Iloilo. Nagnubo ang numero sa mga barangay kakabanuhanan sa probinsya sang Iloilo nga na-record sang dengue clustering of cases. Ining Santos data gikan sa Iloilo Provincial Health Office o ng IPHO. Sa nasambitan nga data, nagnubo sang 19% ang numero sa mga banwa sa probinsya nga ukon nga may clustering of cases sa diin gikan sa 27. Yara na lang ini sa 22. Samtang nagnubo naman sa 24% ang numero sa mga barangay sa probinsya sa Iloilo kung may clustering of cases. Sa diin gikan sa 80, yara na lang ini sa 61. Wala naman sa identified sa subong nga hotspot area kung istoryahan ang dengue sa probinsya. Samtang pilason ang isa ka miyembro sang Philippine Army matapos ang nagluntad nga engkwentro batok sa ginapatihan makawalang grupo. Sa mga boundaries ang barangay Agpalali, Artus, kag Tabon sa Tapas Capiz, Agosto 22 ang kaagahon. Nahibaluan nga alas 2 ang kaagahon sang nagumpisa ang pagbayluhan ay sang lupok. Kag alas 9:30 naman sang aga sang nagluntad ang ikaduha nga engkwentro. Naglabot naman sa 7 ka oras ang engkwentrohanay sang 301st Infantry Brigade, 12th Infantry Battalion, 82nd Infantry Battalion, 61st Infantry Battalion, kag Philippine Air Force batok sa dismantled nga Central Front Committing Region Panay kag Regional Centro de Gravedad. Na-recover sa encounter sites ang duha ka M14 rifle, isa ka AK-47 rifle, kag Grand Rifle. Sa karon, padayon pa ang hot pursuit operation sang militar sa mga naengkwentro nga katapo sang New People's Army. Maswerte nga wala nakaangkon sang pilas ang isa ka pulis matapos naging tiro samtang nagapatrol sa Barangay 6, Poblasyon Tigbawan, Iloilo, pasado alas 7 sang gabi, Agosto 21. Sandig sa Tigbawan Municipal Police Station, nagapatigayon sa patrolling ang 3 tanan ka mga pulis sa amo nga tion. Dugang pa, ginparahan sa mga kapulisan ng 3 ka mga kalalakihan nga sakay sa motorsiklo nga mag-ululutod bangod nga wala sang helmet. Sa baylo nga magtulog, nagdiretso mga inirason nga ginlagas sa mga pulis kay nagpalupok ang isa sa mga sakay sa motor kay Police Staff Sergeant Jeffrey Talaber. Wala naman ininapilasan bangod holster sini ang naigo. Nagsungka naman ang 18 anyos nga naga-serve driver kag na-rescue naman ang 15 anyos nga manghod matapos nagpalagyo sa karon. Parayo naman nga ginapangita ang 20 anyos nga magulang sa mga ini nga amo ang nagpalupok sang posil. Sa piyak nga bahin, ginako sang isa ka lalaki nga ginkawat niya ang nakapark nga motorsiklo sa Barangay Poblasyon San Rafael, Iloilo. Agud kuntani o kun agud nga gamiton sa pagsugat sang iyang girlfriend sa Barotac Viejo. Sa impormasyon sa K5 News FM, Sara, nakapark ang motor sa atubang sang public market agud nga may baklon kuntani sang makadali ang tag-iya. Bangod nga nagadali kag malapit lang man ang tindahan, ginbilin sini ang yabe nga nagaangot sa motorsiklo. Gilayon nga nag-report sa kapulisan ang tag-iya kag nagpatigayon sang follow-up operation ang San Rafael Municipal Police Station. Siriin na identify pinaagi sa CCTV footage ang suspect. Insigida naman nga na-locate sang kapulisan ang suspect sa banwa sang Barotac Viejo sa lugar sang iya nga nobya.
Tuyo pagkuntani nga maglagyo sang suspetsado gamit ang motor apang madasig ini nga nadakpan sang kapulisan. Sa karon preso na ang suspect sa San Rafael MPS para sa nagakaigo nga disposisyon. Gindala na sa punerarya ang bagol kagtulan sa tawo nga nasapuan sa bahin sa barangay Bado, Kalinog sa 2 Agosto 19 sang hapon. Suno kay Police Major Miles Derone, ang officer in charge o kunang hepe sang Kalinog Municipal Police Station. Wala sila sang may na-record nga missing person sa panwakag. Wala sang may nagpalabot sa ilang reklamo nga pamilya. Naibaluan nga hindi tanan nga tulan sang lawas ang nakita sa lugar at mangyara ang pagol sini. Posible man nga madugay na ngayara sa lugar ang pagol, bangod wala nagaangot ang hipon kag may mga litik na. Samtang may nagapati naman nga mga residente nga ang tulan kag bagol ang nasapuan ng posible iya sa miyembro sa makawalang nga grupo nga napatay kag ginlubong sa lugar sang iya kaupdanan. Samtang at large gihapon ang suspect nga nagbuno sa iabyan sa inasalan sa barangay San Juan Molo, Iloilo City sa 2 Agosto 19. Suro kay Police Captain Ryan Price Inot, ang officer in charge as o kon OIC sang Police Station 4, nga padayon man ang idahat pursuit operation batok sa suspect nga si alias Bahol, 34 anyos. Kung madumduman nga ginbuno ni Bahol sang barbecue stick si alias Igok, 37 anyos, matapos nga napikon ini sa pagsunlog sa iya sang biktima. Nahibaluan nga nagakaon sang inasalang duwa sang inestoryahan ay ang mga ini natuhoy sang silang bata pa kag ginsunlog sang biktima ang suspect. Naigo naman sa tiyan ang biktima kag tuyo paguntani nga ini ang bunon sang suspect sa liog apang nautod ang stick. Nakagwa naman sa ospital ang biktima kag yara na sa maayong kahimtangan. Samtang wala naman sang plano nga magpasaka ang sang kaso ang biktima, bangod suno sa iyang suod lang man sini nga abyan ang suspect. Nakumpiskar sang Provincial Drug Enforcement Unit ako ng PDEU ang masobra 5 milyon nga balor sa ginapatian sa Bosa Drug Bypass Operation sa barangay Tinokwan, Dingle, alauna 40 sang hapon. Ang mga arestado mo sa alias Bonbon, 39 anyos, alias Bentot, 55 anyos, alias John, 31 anyos, lunsay mga residente sa nasambit kalugar. Lakip na sa alias Francis, 30 anyos, sa barangay Dawes, Tinge, kag alias Jerry, 44 anyos, sa barangay Akle, San El Defonso, Bulacan. Sunod kay Police Major Daji Dilima, ang EPS ang PDEU, na-recover ang 3 or ang pulo ka mga plastics ang ginapatian sa bu nga nagabugat sa 740 gramos kag may 5 milyon 32,000 pesos nga market value. Na-recover man ang isa ka long barrel homemade 12-gauge shotgun, isa ka homemade AR 15-9mm rifle, kag isa ka ginapatian airsoft rifle, kip na ang M67 nga granada. Sa karon nakahunong na ang mga arestado sa Dingle Municipal Police Station. Oras alas 6:31 na sang aga, saylo naman kita sa aton Balita Regional. Balita Regional. Sa Balitang Regional, basura nga nagbara sa drainage rason sang pagtaas ang tubig baha sa isa ka bulutuan sa barangay Granada sa Bacolod. K5 Carla Defensor sa Kampiyon nga report. Ginpahayag ni Earl Edward Ramirez, Operations Chief sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management, ngayara sa 80 ka mga high school students ang na-stranded kahapon sa Generoso Villanueva National High School sa Barangay Granada, Bacolod City, bangod sa pagtaas ng tubig baha. Suno kay Ramirez, nagilayong naging padala ng eskwelahan sa truck ang rescuers, agud nga makatabok ang mga estudyante. Dungang pa ni Ramirez nga ang rason sa pagtaas ng tubig amo ang mga basura nga nagbara sa drainage. Kag matapos ang 1 ka oras, gilayon naman nga nagsubside ang tubig baha. Palayag pa ni Ramirez nga nakita gilayon sang barangay ang problema kag gilayon ini nga ginpatinluan. Suno kay Ramirez nga mayara naman sa pipila ka mga dalanon sa syudad ang nagtaas ang tubig baha apang nagsubside ini gilayon kag mayara naman sa mga panimalay nga nalabot sang tubig baha kag wala naman sang may na-evacuate. Ginpasalamatan naman nga low tide kahapon nga adlaw rason nga madasig ang pagsubside sang tubig baha.
Ini nga balita ginadulong sa isang DTX 500 MyTC kag D3 Bayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. K5 News FM. Kapin sa 500,000 pesos nga balor sa ginabatian Cebu na kumpiska sa drug bypass operation sa Antique. Si K5 Eileen Rose Magbanwa Taroa sa K5 News FM Antique sa kampiyon nga report. Dyan sa ginabanta sa 68 gramos kang ginapatihan shabu nga may standard drug price nga 476,000 pesos. Ang na-recover sa isa ka drug buy-bust operation na alas 11:26 kahapon kang aga, Agosto 21 sa barangay Buhang, Hamtik, Antique. Sa ginting nga puwersa kang Hamtik Municipal Police Station na Provincial Drug Enforcement Unit Antique kag PDEA 6. Naaresto ang subject person nga ginkilala kay alias Normana, 40 anyos, sangka high value individual jobless sa kag-residente kang barangay Piapi 3 sa mga Banwa. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Major Horizon Villanueva, ang acting chief of police kang Hamtik Municipal Police Station, ang naging pahayag nga nagdangat sa 3-6 ka bulan ang monitoring sa subject antis na tigayon nga mabakla na kang pusher buyer. Suno pa kay Police Major Villanueva, nagabuel kang anang supply ang subject sa Banwa kang San Jose de Buenavista kag may posibilidad nga ang mga nadakpan kang damlag lang ang may koneksyon man kana. Dugang pa kang opisyal, nagtuyo pang malagyo ang subject person na matapos nga nagpakilala ang pusher buyer bilang isa ra ka pulis. Apang diyang napaslawan bangod may backup nga mga operatiba. Sa talada nakahunong ang subject sa Hamtik Municipal Police Station na kagmaga pangatubang sa kaso nga Republic Act No. 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Liwat naman nga nagpahanumdum si Police Major Villanueva sa obra kang amo nga illegal nga aktibidad nga anda dya hindi paguntatan agad mapabili ng kahiluwayan kag kalinangan sa Banwa kang Hamtik. Kag balita regional alin ridya sa may probinsya kang Antique. Ako naman si K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Halin sa balitang regional, silo naman kita sa K5 Network News. Masobra 200,000 nga balor sang smuggled cigarettes na kumpiskar sa Cogon Public Market sa Cagayan de Oro. Ka-K5K Boscaino sa K5 News FM CDO sa kampiyon nga report. Nasabat ang 215,000 pesos na smuggled cigarettes sa Cogon Public Market, Cagayan de Oro City habang nagsasagawa ang City Intelligence Unit ng information drive laban sa mga kontrabando malapit sa Cogon Market na mataan ang nakadisplay na smuggled cigarettes sa nasabing merkado. Ngunit wala ng tenant sa stall. 4 na kahon ng Master, 64 rims ng magkaibang brands, 54 na mga pakete ng smuggled cigarettes ang nakumpiska ng CIU. Dinala sa Cogon Police Station ang mga nakumpiskang items bago ma-turn over sa Bureau of Customs. Ako si K5K Boscaino para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan, K5 News FM. Ang ining mga balita ang ginadulong sa inyo sa Pre-Bio Coffee, ang creamy coffee sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, silo naman nato ng ato nagapangunang Balita Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa Balita Nasyonal, wala sa gihapon nagapabatyag o kung nagapakigangot sa talatapan ni Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Manuel Bonoan ang St. Timothy Construction Corporation nga ginapanagyahan sang pamilya Diskaya nga isa sa mga unang nga kumpanya nga natukiban nga mayara sang kapalpakan sa mga flood control projects. Suro kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, din pamangkot sini si Secretary Bonoan kung nagpatag na ang St. Timothy matapos matukiban ang mapalpak nga proyekto sini. Apang sabat sang Tiglikom nga wala pa sa gihapon nakapabatyag ang nasambit nga kumpanya. Ang kontraktor nga ini ang isa sa mga unang nga ginhingad
kinahadlan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nakakuha sang madamo nga kontrata para sa flood control projects apang nagtuhaw sang inisyal nga investigasyon nga palpak ang mga ini kag kaangay nga ginpangwartahan gid lamang ang mga proyekto. Dugang Pari Castro nga maidid nga investigasyon ang obrahon sa 15 tanan ka mga kontraktor nga nakakuha sang pinakamadamo nga kontrata sa flood control projects agud matumod ang koneksyon sa mga ini sa mga mamalidha. Ginapasiguro naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mayara sang manabata ang mga luyag sini ang maidid nga investigasyon agud masiguro nga hindi makalusot ang mga nag-aabuso sa pondo sang gobyerno. Ginabswelto sang Sandigan o Sandigan Bayan sa dayanay Vice President Jejomar Binay kagiana kasi anay Makati City Mayor Jojo Binay sa mga kaso nga mga graft o falsification of public documents kag malversation of public funds angot sa controversial nga 2.2 billion pesos ka Makati City Parking Building Project. Sunod sa 3rd Division sang Sandigan Bayan, wala na pamatudan sa prosekusyon ang kasalanan sa mga akusado beyond reasonable doubt. Kabangdanan niya sila ang ginabsuelto. Kupod sa desisyon ng pagbawi sa whole departure order batok sa mga Binay, kaiban pa nga mga akusado. Wala man sila ginpapanawagan sa civil liability bangod sa kawadaan sa nagakaigo nga ebidensya. Ang nasambit yung mga kaso ang ginpasakat pa sa 2016 matapos ang terbino ni Binay bilang Vice Presidente sang Pungsod, Pilipinas. Sa dugang balita national, target sang Pilipinas kag Australia nga magpirma sang panibag-o nga defense deal. Iriagod matap na ang nagalala pa nga agresibo nga mga lihok sang pungsod China sa ginaagawan nga kadagatan. Sunod kay Defense Secretary Gilberto Congibo Teodoro, maghahatag sang ligwa ang Enhanced Defense Corporation Agreement para sa mas masunson nga joint military drills nga nagatuyo nga pabaskugon pa ang combined operational capability kag pagpabaskog sang regional deterrence. Ginpahayag naman ni Australian Defense Minister Richard Marles nga yara karon sa Manila para sa ministerial meeting kag nalauman nga mapirmahan ang bag-ong agreemento kon kasugtanan sa masunod nga tuig. Formal na nga napasakan sang administrative case sa o konsumong adlaw sang National Police Commission o kunapolcom siya na Criminal Investigation and Detection Group o kun CIDG Director Brigadier General Romeo Macapas bangod sa ginapahayag pag-impento sang kaso batok sa whistleblowers ang missing sabongero. Kung madumduman sa Agosto 14, nagpasaka sang reklamo ang whistleblower nga si Dondon Patidongan o Conaljas Totoy kagutod sini nga si Ilakim sa Napolcom batok kay Macapas. Bangod niya ginapahayag si Macapas ang magutod ang mastermind sa likod sa pagkadula sa 34 ka mga sabongero humalin sa 2021 tubtob 2022. Angot sini kaso nga grave misconduct kag conduct of unbecoming of a police officer ang ginpasaka sang Inspection Monitoring and Investigation Service o ng IMIS batok kay Macapas. Naibaluan nga sa karon Police Regional Office 12 Director si Macapas matapos sinigin resyapo sang PNP sang Hulyo 28. Halin sa balita national, saylo naman kita sa ito nagapanguna nga balita international. Balita international. Sa balita sa luwasang pungsod, ginpahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga ilan na pag-aumpisahan ang ceasefire negotiation sa Gaza. Dugang pa riya nga luyag sini nga matapos na ang gyera kag mahilumay ang mga bihag sang Hamas. Matapos ang nasambit nga pahayag sang Israeli Prime Minister ginpabaskog nila ang pag-atake sa Gaza. Ginpamilit sini nga ang nasambit nga pagpang-atake ang mayarasang bendisyon gikan sa White House. Ginpakamalaot
naman sa madamo nga kapungsuran ang ginhimo nga ini sang Israel kung saan madamo nga Palestino ang madulaan sang puloy-an paranglitan nga madayon ang pagsakop sang Israel sa Gaza. Lima ka tao ang napatay matapos maaksidente ang isa ka tourist bus sa New York City. Ginpahayag sa mga otoridad nga may sakay ang bus ng 50 ka mga pasahero gikan sa Niagara Falls kag pabalik na sa New York City sa magluntad ang aksidente sa highway sa banwasang Pembroke sa nasidlangan niya bahin sa Buffalo, New York. Nagligid-ligid pa ang bus sa mataas nga bahin sa karsada kung sirin gintawag ni New York Governor Kathy Hochul bilang makahalusno nga aksidente. Para yun naman yung ginahibalo sa mga otoridad ang kabangdaanan sa nasambit nga aksidente. Balitang Negosyo. Kag sa aton nga business news, laong man naman sa mga motorista ang pagtaas ang presyo sang produktong petrolyo sa masunod niya semana. Base sa 4-day trading sa Mina of Platts Singapore MOPS, ginpahayag ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga may pagsaka naman sa presyo sang produktong petrolyo. Suro pa kay Romero nga base sa estimate kon pagbanta, ang gasolina ang mahimo magasaka sang kapin 50 sentimos sa kada litro. Samtang ang diesel naman ang mahimo magsaka sang kapin 40 sentimos sa kada litro, kag ang kerosene ang mahimo magsaka sang kapin 10 ka sentimos. Sa Lunes, iga-anunsyo sa mga kumpanya ang aktual nga price increase, kag igapatuman pagkasunod nga adlaw sang Martes. Yari naman ang aton sa pinakaulihi nga foreign exchange rate update mga ka-K5. Ang US dollar ang may baylong nga 56 pesos and 48 centavos. Ang euro ang may baylong nga 66 pesos and 21 centavos. Ang British pound ang may baylong nga 76 pesos and 32 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong nga 64 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong naman nga 36 pesos and 66 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong nga 40 pesos and 82 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylong nga 44 pesos and 5 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong naman nga 70 pesos and 46 centavos. Ang Malaysian ringgit naman ang may baylong nga 13 pesos and 36 centavos. Kag ang Japanese yen ang may baylong naman nga 38 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylong nga 150 pesos and 23 centavos. Samtang ang Bruneian dollar naman mga ka-K5 ay ang may baylong naman nga 44 pesos and 5 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong nga 7 pesos and 87 centavos. Ang Czech koruna ang may baylong nga 2 pesos and 69 centavos. Ang Danish krone ang may baylong nga 8 pesos and 86 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong naman nga 15 pesos and 38 centavos. Ang Indian o Indonesian rupiah ang may baylong nga 0.003 centavo. Ang Iranian rial ang may baylong nga 0.001 centavo. Ang Israeli shekel ang may baylong naman nga 16 pesos and 75 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong nga 38 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong nga 184 pesos and 36 centavos. Ang Libyan dinar ang may baylong nga 10 pesos and 41 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong naman nga 13 pesos and 36 centavos. Samtang ang Nepalese rupee ang may baylong naman nga 40 centavos mga ka-K5. Kang sa dugang pa, ang New Zealand dollar ang may baylong nga 33 pesos and 13 centavos. Ang Omani Rial ang may baylong nga 146 pesos and 83 centavos. Ang Qatari Rial ang may baylong nga 15 pesos and 51 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylong naman nga 15 pesos and 6 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong nga 44 pesos and 5 centavos. Ang South Korean won ang may baylong naman nga 4 centavos.
Ang Taiwan New Dollar ang may baylo naman ng 1 peso and 85 centavos. Kag ang Thai Baht naman ang may baylo ng 1 peso and 73 centavos. Good morning kay Ma'am Nadeline Sheltong and Ma'am Florenda Cadavero nga nagatutok sa aton nga pagpangalagad. Hali naman sa balitang negosyo, saylo naman kita sa balitang sports. Balitang sports. Tiro na sang Chicago Bulls ang jersey number nga anay NBA MVP nga si Derrick Rose. Base sa announcement sa Bulls, pagkahiwato ng retirement honor sa Enero 24, 2026 ukod sa United Center ang home court sa karon sang team nga sa Chicago, Illinois. Sa paghampang ni Rose sa nasabit kahubon, ginsoksok ni ang jersey number 1 kung sariin. Nagmarka ang nasabit kay uniforme sa fans ng Bulls. Ilaminasang ginkilala ang 6'3 guard bilang NBA MVP sa edad nga 22. Bangod sa nasabit nga award, ginkilala si Rose bilang pinakabata nga player nga nakangkon sa MVP trophy sa kasaysayan sa NBA. Sunod-sunod naman nga nalakip si Rose sa All-Stars sa sunod sa 3 ka season, bangod sa maayo nga performance. Sa hiwaton ng retirement, malakip na ang iconic number 1 jersey ni Rose. Sa jerseys ng iban pa nga mga Bulls legend nga ginapokusan na Michael Jordan number 23, Scottie Pippen number 33, Bob Love number 10, kag Jerry Sloan number 4. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Kag sa aton balita sa showbiz, ginbuyagyag ni Queen of All Media, Chris Aquino, na nagpaidalam siya sa isa ka surgical procedure sa rin mas naging aggressive ang iya medical team agad masalbar ini sa 11 niya ka autoimmune diseases. Sa social media post ang aktres, ginpakigbahin siri ang iya litrato samtang yara sa ospital. Sa rin ginambalan siri ang iya doktor nga kinanglan matapos ang iya operasyon bago ang Agosto 21 nga amo ang death anniversary sang iya amay nga si Anay Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Sino pa kay Chris nga padayon siya nga nagapakigbato sa iya nga balatian para sa iya mga kabataan nga Sunday Josh kay Bimbi bangod madugay na siya kung tani nag-surrender kung hindi tungod lang sang iya mga anak. Kanina naman sa aton balita sa showbiz, saylo naman kita sa aton balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Isa ka 289 kilos nga lalaki sa Austria nga ginakabig nga heaviest inmate sa nasabit nga pungsod ang nagtugasan kaakig sa mga Austrians. Bangod sa hinali nga pagtaas ang kagastuhon sa pagsuporta sa mga inmates gikan sa buwis sa mga pumuluyo. Ang 29 anyos ka inmate nga nagabugat sang halos 300 kilos ang naaresto sa ilang puluyan sa Vienna kung sa diin nakumpiskar sa kapulisan ang nagkalain-lain nga mga droga nga ginalakipan sang 40 kilos sa marijuana, 2 ka kilos sa cocaine, halos 2 ka kilos sang subukag, 200 ka baka tableta sang ecstasy. Una siyang ginsurod sa Jose Stad Prison sa Vienna apang bangod ang rumpag ang iya hiligdaan, tugas ang iya kabugaton, ginsaylo siya sa Korneuburg Prison, 15 kilometros gikan sa Vienna kung sariin. Gintaymuan gid siya sang espesyal nga tululugan nga hindi marumpag kung iya higdaan. Magluwas diri ka 10 ka pilo sang normal nga inmate ang iya na konsumo nga pagkaon sa tagsakakanon. O kung sariin, madamo nga preso ang nagareklamo. Bisan ng mga opisyal sang presohan, ang nagareklamo man bangod bisan isa lang ka preso ang nagduga nga pang nagdako ang ilang kadastuhon kabangnanan kinanglan man nga pataason ang ilang budget halin sa buwis sa mga pumuluyo. Ini ang una nga tion nga nagulpi taas ang arastuhon sa pagkaon sa mga inmates sa mga presohan sang magsulod ang pinakabig nga heaviest inmate sa Vienna, Austria. Grabe man ang iyang funds for him kay Baron. That's the beauty of democracy sa isa ka state kay 5 game. Bisan ano pa na makasasala, bisan ano ka
kalala sang kaso or na-commit siya nga crime, pakanon mo gina siya kay under the law, kag para mahilway ang estado sa ano naman sa mga crime against humanity naman, kag ti preserve no ang or ginagalabaw ang humanitarian consideration sa K5K ma. Droto bisan utan utala na po pakanon mo gid sa. Sakto gid. May budget allocated for that. Pero good morning kay Sir Angelo Celeste. Hello, good morning idol lang Kimbo. Idol gid ya. Musta na? Okay lang sir Kami lang kami diri sa may Alagar Sara. Galantaw kami sa imong live subong. Kag nagapamati man kami sa radyo. Shoutout lang di sa Mrs. ko nga si Solema Celeste. Shoutout man gid dyan sa Kalinog. Sa iya nga mga kauturan kaga kay nablusan nagalantaw man sa aton nga live sa K3 News FM Kalinog. Shoutout man da sa akon mga upod nga driver sa crossing Batuan sa Sara. Ingat sa pag-drive mga kapatid na si Cap Sandy, si Pare Joel, kag Pajik, kag Dato John Noy Jr. sa Garo Sara. Thank you so much kids sa imo lang Kim. God bless you always. Ma'am Nadilin shoutong Ma'am Florenda Cadavero nagapamatigid sa aton nga pagpangalagan. Adra man sa kay Sir Benny Hermano. Good morning, kuno K5 Aaron. Good morning. Sir Frank Constantinopla, great tira kay K5 Weng. Sir Dino Takayon Deloria, may daayad nga aga sa inyo dra. Sir Tristan Wyatt Vigulay, Ma'am or Sir Joan Melendres. May aga Ma'am Kim sa Manid Pass City sa Baliasa kag Melendres kag sa Anilaw, Sanbag, Gulob kag kay Jia Melendres. Tabski Haviliana Diaz, good morning. Ma'am Bingbeng Vivian Pagtulonan, good morning K5 Kim. Adra sa pamilya Talam Goles, dala sa may Quinten Salas, good morning. Pamilya Manaay dra sa may Airport Mandurriao. Dala man sa may pamilya Del Prado sa Senequay Lapuz. Kay Titara na Mapa sa may Rizal Lapuz sa Decamay. Sir Julio Sancho Abelarde Medina, good morning. And Ma'am Aisha Ahmad, maayad-ayad yun niya aga. Ikaw kay 5 Ron, may mga talamyawon, ikaw daw kapamati subong. Naptayo naton ang mga taga-molo sa kompanya Sentralda sa San Juan Molo, mga listeners naton kag sa area sang Lapos. Good morning sa inyo mga ka-K5. Good morning, Sir Angelo Celeste. Sir Ma'am Nin Fatahala, nagapamati mandra sa aton nga pagpangalagad, wala untat ang pagtukar sang ilang radyo. Oras, 6:55 na sang aga. Pinakulabos ng aton siring nga tiyempo. Magasunod ng programa nga ireklamo mo sa K5 upod kay K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Thank you so much sa mga nagpamati via radio sa aton nga mga relaying stations K3 News FM Yagahaw, K3 News FM Lagares, K3 News FM Calino, K5 News FM Pasay City, and K5 News FM Sara Iloilo. Sa aton nga Master Control nakaupod naton kay K5 Lawrence Espeja Suliman, sa aton News Center kay K5 Wayne Zirudo Sanieres, sa aton nga Patrol kay K5 Jason Talaron, and kay K5 Karen Badilla. Kami naman ang inyo nakaupod sa Sunday Morning Newscast. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si K5 Aaron Refoyo. Kag para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at